2022. Belated Happy New Year. Kag kumusta ka na, sir? Ay, okay. Mayong aga, Action Art, no? Akag sa mga tagpalamati naton sa Negros and Bacolod City. Mayong aga, tag Happy New Year man, Action Art. Salamat gid sa time, no? Siling ko, at least nami ni kay para sa mga nag-worry, ba? Bangod na naman sa spikes and cases ng COVID-19 within the region mismo, may mga increases nga nagakalanabo. Tell us, ining memorandum, ining order, sir, nga naga-extend sa validity sang student permit, driver's license, kag medical certificate, ano kalawig ni siya, Director? Ay, sa mayong aga, no? Ang actually, kahapon na nagwa, no? So, very timely man ang extension na order ni Asset Galvante. Ang aton nga mga lisensya, mga conductor's permit, mga student license naton, kag even medical certificates will be extended for 2 months. So, Okay. ang expire sa January will be expiring on March. Ang February naton will be expiring on April. Ang aton nga mga those expiring on March will be extended until May. Very timely na kay of course nakita naton medyo kontrolahon naton ang mga tao sa opisina naton. So hindi basta-basta nga makasulod. We have been trying to implement the appointment system, no? Kag para makontrol naton ang mga tao nga nagasulod sa opisina. So mayon ang imong advisory action art na hindi naton kailangan nga dagsaan ginaton ng opisina kay we have enough time to renew these licenses. Okay. So, in other words, bangon epekto sa COVID, nga mo ni ang himuon ninyo. Sir, may guidelines na kita ni, pilak-bilog ang kliyente nga most probably mabaton ninyo mag-cater everyday. Anong proseso Well, sini? I've been advising ang duwa natong kahepe sa Bacolod, no, si Susan Cuara sa licensing, tag si Ruben Campos sa registration. Kung pwede, let's say, ang aton seating capacity is 50, imuon ta every other seat ang pulungkuan naton. Okay. Para hindi naton maano. And then, every time na may magwa, pasudlan naman. May magwa, pasudlan na naman. That is the practice that we are doing here in Region 6, no? So, I hope that will be strictly implemented. Every monitoring them from time to time an action art. Aha. So, bali ang target ninyo per day, mga pilak-bilog ni sir, ang maximum nga most probably makita naton. Depende na action art, no? Bala mo right now, no? Since, I think since Monday, medyo nag-slow down kami. We are trying to address that. But mga gamiambal ko, it's very unfortunate nga sa level ng regional office. Wala man kami nahimo. We still have to rely sa mga action taken by our central office na. Ang nakita ko, very slow gid ang transaction natin. So I cannot really say how much ang pwede ma-accommodate. But if we are going to base it on the seating capacity, then probably sa isa kadlaw makarenew siguro kita mga siguro mga more or less mga 150 siguro. Okay. To 200 maximum na gid na. Kag depende na lang ni sir, itugyan na lang ni sa mga hepe di. Halimbawa kay Ma'am Susan Guara kung paano sila the way, no, ang pag-accept sa mga client dira mabaton Yes, so, walk-in or ano sitwasyon sa kay Ma'am Guara na lang na iya. Yes. So that's within the level of the chief of office man sa aton ng mga opisina diri sa Bacolod. Sir, sa part ninyo, especially vulnerable ang aton nga mga employees man mo, no, hindi man pwede nga sila yung why na yaga kabaraka, LTO ya, why no worry ning ilaya kwan sa COVID-19 ang ila mga employees. Pero the last time, atong primero, gin nga pag-igo sa COVID sa atong damo, man to gani nag-close ninyo nga mga offices, Yes, no? Because may mga nag-positive man. Yes, amo na gani that foremost of all, we really have to protect our employees, no? Kasi kung maigong empleyado naton, paano na lang ang servisyo naton? Correct. So, it's also part of that nga may advisory man kami sa mga mga kliyente namon nga situate man kung medyo lain ng matyan nyo, hindi nga napagpiliton man kasi siyempre madalasa mo man ang ibang nga mga tao. Aha. Pero may ara sir nga schedule nga regular nga pagpang-disinfect sa mga offices nga ni.
We are contemplating again to bring it back, no, nga weekly kami every end of the day sa Friday disinfect namon. In fact, I'm going to call a meeting anytime today to discuss that matter with the chiefs of Region 6. Okay. Now, suliton ko lang, no? Extension, halimbawa, no, kung imo sining medical certificate, kundi ang dapat sina, hindi siya mag-expire ang test mo yatag sa LTO, kag mag-process. So, extended siya kung today mo nakuha until February. Until March, 2 months. 2 months. Ang atong extension. Okay. So, kung ang imo driver's license, dapat i-renewon mo man, subong i-process mo man, same way. Kung ma-expire sa January, it will be until the end of March. Okay. At least, klaro no nga, babatian ba nila kay siling ko, kabalaw ko naman sa public, basta gani may mga announcement nga kapin pagin may mga cases, amo dito pala yan nagpinalumba kadto sa mga opisina, sir, sang kapin PLTO mo. Amo nang ginapunggan ginatong subong kasi siyempre ang dadatang nga nagapanik ang tao. So ang opisina man nagahimo man paagi para at least paganahagan naton ang pagano nila so that ma-schedule man nila sang maayong ilang pag-renew. Aha. So kabay pa no nga ang imo sining nga mga tawo, mga personnel all over Region 6 mangin safe Yes, sila. No kag Sige. mangin maayo lang sitwasyon ta sir nga hindi na tabla why na pala sa maglukong empleyado. Ang action at very crucial gid subong mga tinpo subong. In fact, ang Iloilo City has been up to alert level 3 na kami. Oy. So mahugot pa gid ning amon nga transaction diri subong sa Iloilo. Aha. Anyway, sa listening public, once again, Director Tabaldo, basi may ara ka idugang kag mensahe para sa ila. Please go ahead, sir. Okay, so amo niyo, I will repeat it again, hindi kailangan nga magdinalik-dalik kita magpa-renew kay ang opisina naglantaw man sang sitwasyon. So there will be extension of renewals, no, sa aton nga mga lisensya, sa aton nga mga student permit kag sa aton nga mga medical certificates, no. I will be again reminding our chiefs na to limit the people coming inside our offices para iwasan naton ng Omicron, which is very dangerous at this time. Kag of course, a reminder nga lain gid yaya kung bakunado ka kay at least a little bit you will be protected. May nga sa tanan. Aha. Sige, on that note, salamat gid Director, halong gid permi kag best regards sa Lindri Sabon sa Action Radio Bacolod. Okay, sige. Salamat gid Action. Salamat. Good morning sa tanan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon!